Sa number 5, ECC sang cell number 4 sang sanitary landfill sa Barangay Felisa sa Bacolod ang ginaproseso pala. Iningunod sang hearing kagin patigayon subong nga hapon. Ginekwestiyon sa mga environmental groups ang pag-operate ng cell number 4 sang sanitary landfill sa Barangay Felisa sa Bacolod City. Bisan wala pa inisang ECC. Ini ginako man mismo ni Councilor Huber Baez, pamuno sa Committee on Environment sa ginpatigayong nga committee hearing subong nga hapon. Pagklaro sa konsehal, subugod sa nag-assume ang bago nga administration, nag-operate na nga daan ang abong nga cell, bisan wala pa sang Environmental Compliance Certificate o kung ECC. Napasa naman sa syudad ang tanan nga mga requirements apang wala pa mahatag ang ECC para diri halin sa DNR. Ginapasiguro sa konsehal nga ila na ini ginahikot kag amuman ang ECC para sa pagbukas ang cell number 5. Samtang yara nasa 1,500 to 2,000 cubic meters ang koleksyon sa basura sa syudad. Apang sadig sa kontrata sa syudad kag sang ice swims, yara lamang sa masobra 800 cubic meters ang ginkasugdan nga kolektahon. Sunod sa ice swims, nagdamo na ang basura sa syudad, ilabi na sa nabukas ang klase. Giklaro man sa konsehal nga sandig sa RA 9003, residual waste lamang ang dapat ihaboy sa landfill apang sa karon mixed garbage ang paghaboy sa ice swims. Ginahaylo sang komitiba ang ice swims nga aksunan nga reklamo sang Barangay Felisa, mayangot sa ginaligar nagaalis ngaw nga baho ikan sa landfill. We have to admit it, pag-assume namon amo gina ang natabo na wala sang ECC. Target magwa ang ECC? Well, according to last time nga discussion, may manuguwa ng ECC sa 4 swell pa gani ang 5. But complied naman niya all the requirements? All the requirements ang ginhimo na gani sa 25 hectares nga land nga area sang supposed landfill, may gina-designate na portion by portion with the guwasang berth. But hopefully magwa ang ECC sang cell number 5.